Kadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Enero 17, 2023. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisay. Kag Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Apat ka mga personnel sang OPA ginapasabat angot sa dismissal order. Benitez kag Hardin ginhangkat nga mag-inom tubig sang basiwa. Sa balita national, SRA ginadusong ibaligya sa Kadiwa Stores ang mga nakumpiskar nga smuggled sugar. Pilipinas handa ang kaso ilifta sang WHO ang COVID-19 Global Health Emergency. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:02. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginatagan sang tubtob Enero 19 tuig 2023 nga deadline ng apat ka mga personnel sang Negros Occidental Office of the Provincial Agriculturist kon OPA agud makasubmiter sa ilang motion for reconsideration kon MR sa dismissal order nga ginpapanaog sang Provincial Legal Office kon PLO. Ginpahayag ni PLO Attorney Alberto Nelias Jr. ang motion ni gasumiter kay Governor Bong Lacson bilang disciplining authority samtang sa Civil Service Commission naman akong CSC ang apelasyon. Gain klaro ni Nelias ngayon ang duwa sa mga options nga pwede pilian sa mga ginpang dismiss antes ikonsiderar nga pinal ang mga desisyon. Ginserbeng dismissal order sa Enero 4 tuig 2023 sa mga OPA personnel nga sanay engineers Herman Abihay, Ramelo Letran, Rezin Palacios kag Project Development Assistant Maria Luisa Abanyo. Langod sa kaso nga grave misconduct. Hindi may angot man sa reklamo nga misuse of government-owned vehicle kag pag-inom sang makahulubog nga ilimnon samtang yara sa official travel sang Hulyo 15 tuig 2022. Ginpahayag pa ni Nelias ga ang ikalima nga ginakusahan nga si Engineer Himbo Garsula ang padayon nga ginapaidalom sa formal investigation kag hearing. Ginhangkat sa mga miyembro sang Amlig Tubig ang pamunuan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Basiwa General Manager Manadia Hardin nga magupod sa ila inom sang tubig gikan sa nagatubod sa gripo kon matulon ang mahigko nga tubig. Suno kay Father Chris Gonzales, duha na katuig nga serbisyo sang Basiwa Prime Water sa syudad sa Bacolod apang nagapabilin nga mahuyang ang serbisyo sa mga konsumidor. Ginpahayag man ni Gonzales nga mga tawo sa syudad sa Bacolod uhaw sa potable drinking water kag uhaw man sa impormasyon bangod sa madamo nga pamangkot nga wala ginasabata. Nagpadala na sang sulat si Gonzales sa kay Councilor Calao Puentebella kag nagapilar nga usisaw ng estado sang mahigko nga tubig sang Basiwa Prime Water kag ang maluyang nga serbisyo. At January this year, the consumers complain. No, damo isang reklamo parte sa hindi manami nga tubig, lubog ang tubig. So, paano ini i-address, no? Kay since si Councilor Calao Puentebella, siya ang chairman sa Committee on Energy and Public Utilities. So, muna nga siya ang aton ginapangayuan sa bulig. Ang kabahin sa pagpahayag ni Father Chris Gonzales. Sa iban nga balita lokal, gina-finalize pa sang syudad sa Bacolod ang ipatuman nga sistema para sa implementasyon sang MAB-CAB. Sa idalom sang sining nga programa tanan nga salakyan sang gobyerno sa Bacolod ang ipahamtang sa isa ka motor pool sa likod sa Bacolod City Government Center. Kag kinahanglan nga mag-book ang departamento sang salakyan kun mag-usara. Ginpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III nga tuyo sini nga mga inefficient ang pag-usar sa salakyan bangod na obserbaran nga may mga salakyan nga naka-standby lamang samtang iban ang ginaligar personal nga ginausara. Sa karon gina-consolidate man sang syudad ang tanan nga mga salakyan drivers kag gasolina nga pag-ausaron. Gingklaro man ni Maghari nga hindi tanan nga departamento ang malakip sa sini nga programa bangod iban nga ang naga-operate 24/7.
Kaangin sa Bacolod CDRRMO kag BCPO. We are waiting for the launching date na lang na may jutay na lang ang mga gina-fix ang ara sa system na may dashboard na as announced last time by Attorney Diaz during his interview. So may mga jutay na lang ang mga orientation sa aton ng mga recipients. Nabatian si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Yara pa lamang sa 20% ang ginaobra nga masobra tunga sa kilometro nga dalan sa Barangay Felisa padulong sa sanitary landfill. Suno kay Engineer Efraim Hachanova, ang Assistant City Engineer, ang duha ka linya nga dalan nga ginaobra ang may pondo nga 12 milyones pesos ngayon umpisahan sa Nobyembre 2022. Ginpatag ni Hachanova, bangod sa mga pag-ulan, apektado ang trabaho sa kontraktor nga MicroAsia Builders. Ginapaabot nga sa Mayo 2023 matapos ang mga proyekto. Samtang ginpayag man ni Genova sa mga 2023 may pangabay nga dugang nga 30 milyones nga pondo para sa sugpon sang siningadalan tubtub sa landfill. Sa idalom sang proposal, pagahimuon nga box culvert ang disenyo sang taytay sa tuyo nga malikawan ang pagbaha sa lugar. Sa madumduman, naglapaw ang tubig sa taytay sa mga lugar kag ini makalabay ang mga magagmay nga trucks ang IPM-CDC pakato sa landfill matapos na eksperyensyahan ang pag-ulan tinalikdan nga semana. Samtang ginpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III nga nagsumeter ang SM Prime Holdings Incorporated sang proposal para sa Public-Private Partnership o kon PPP sa pagpaayos sang Manukan Country. Ginpahayag sa City Administrator nga ang proposal ang gina-review karon sang PPP Committee sa tuyo nga mapaayo ang among nga lugar, ang kalidad sang pagkaon kag mas makilala pagid bilang tourist spot. Ginpahayag sini nga sa inisyal nga plano paghimuon ng Manukan Country bilang two-story building nakip na diri ang nagakaigo nga parking lot. Ini magkatuway sa unang nga pahayag ni Bacolod Councilor Jason Villarosa ang chair sang Committee on Tourism nga may plano si Mayor Abby Benitez nga himuon ini nga 3-story building. Pero ging klaro ni Maghari nga pisar nga ginbaton sang PPP Committee ang proposal. Mayara pa sa gihapon sang pagasundon nga proseso lakip na diri ang open to challenge. Ginpahayag sang City Administrator nga ang syudad ang may responsibilidad sa publiko labi na sa pagserbis sang kalidad kag healthy nga pagkaon kag pagpaayo man sang pasilidad. The committee has decided last week or more than a week ago to move forward and accept the proposal. That will still be subject to various stages, may open to challenge pa and all. Nakita ko to sa initial plan, may syempre adequate parking. Kikita niyo pero may agaway na parking area. I think tahom bigger spaces. Nabatian si City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Inaabi-abi na sa Land Banking Committee ang mga individual nga luyag magbaligya sa ilang propiedad sa syudad sa Bacolod. Ang ini nga komitiba mag-identify, mag-evaluate ug mag-rekomendar sa posible pagbakal sa propiedad nga pagagamiton sa LGU sa palaabuton. Ginpahayag ni Councilor Juta Dio Saison, ang chair sa Committee on Finance and Appropriation. Sa idalom sa nga mga komitiba, may gintukod man nga appraisal committee nga amo ang double check sa mga propiedad. Suno kay Saison, ginalantaw nga mga 100 hektarya nga propiedad ang pagabaklon sang syudad, lakip na diri ang propiedad para sa pagtukod sa bag-o nga public cemetery kag sanitary landfill. Dugang pa sang konsehal, ang pagpili sang lugar para sa public cemetery nagadepende sa presyo sang propiedad pero target kung tani nga malapit sa relocation site. Ang pondo sa pagbakal ng propiedad ang kabahin sa 4.5 billion nga plano i-loan sang Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09, D3 Biofood Supplement. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod.
sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Mayong gabi sa mga ka-action namon, especially sa mga netizens nga nakatutok subong sa aton sa nga pagpangalagad karon nga Tuesday night mga ka-action na. And sige, check the reaction ang aton sa nga Facebook Live comment section, no? Dili natin makita na mga greetings nga ginapadala sa aton sa mga ka-action na. Good evening ang dila kay Madam Nida Bellote Olarte. Good evening Action Dale and Action Ann. Stay safe. Okay, accumulated siya guro nga 100 stars. Sige, salamat gid kay Ma'am Nida from Bahrain yata niya sa nga location. Stay safe dira kay Ma'am Nida Bellote Olarte. Good evening kay Ma'am Homa Lumena, si man kay Sir Alex Monteza, kagiban natin yung mga ka-aksyon nga nakatutok kag kay Christine Menyez Villa Lobos. Mayong gabi sa inyo. Si Dennis Richard Tibor Roma, good evening. May nakapag-monitor sa may Banwas ng San Enrique. Lagaw ka sa ano? Sa DN. Cadiz? Sa Cadiz, o kaya ko to na-assign. Ay, ikaw to galit. Yes, see you all dira sa may Cadiz City sa January 29, 2023. Yes, Lamhitanay. Lamhitanay. Oo. Ang sa Kawan-Kalan, uling. Ang Uling. sa Cadiz, Mas dila ko nagaka-excite. ang Cadiz is Colorful. ano na ganang ginagamit nila? Hindi Daw, na basta water-based nga na pinta. pinta. Napos Oo. lang kakson na. O sa mga ka-action naton, labi na gid sa mga taga-dra mismo sa Cadiz, hindi man ka mo maghimo ano. Hindi mo ko magpasaway, di ba? Kay basibla pang dakpon ka mo sang pulis. Si Basiban, may nagaka-offend actionaan kung pahiran. Hindi, wala labot action day. Mga Ang salakyan, iba pag- nagagamit ng Budlay kakson nga pinta. Oo. Okay. we experienced that. Kay that sang ang aton nga patrol, ang pinakauna tagib lang nga patrol, gindala na namon before. Upod kami ako si Action Nixon kag si Sir Rex. Bawyawan kiss-kiss. Ilisa na lang gid. Dugay makakas. So muna sa mga ka-action naton, labi ng mga taga Cadiz, di man tanan pero kalma din pag may time. Yes, sige And Hindi na magpasaway. dapat hindi lang hopefully magulan action para at least nami lang ang panyampo same sa Kabangkalan sa may sinulog. Nakadumduman ko tong college pa ata kita sa tong balang may bus, series bus nga. May nagakalabit na. Oo, kay magpauli actionan. Amo gina, no? Gaginotok lang. Damo pasahero magpinuli. Sa muning balantayan. Kasi mga nagalagaw, mas better nga hindi lang kamo magdala sa mga mabugat dira or mga kabataan bala ninyo. Mga Kay malahalan Budlay. sa di gagamit. Oo. Oy, mga Kaya nga, valuable. kalayo na sang lugar bala sa event gid mismo, layo na sang lakton ninyo. Basi, bala maayawan ka mo kugos mga kabataan nyo. Magpakadto ka mo mismo sa event, kay given nga, ang mga salakyan nila is nakaparada na or nakaparking na sa kilid sang dalan. Hindi na ka mo makapenetrate. Sige, standby sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod, Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod, Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa mata. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o Action Radio Philippine Standard Time lasais 16 kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaduso sang Sugar Regulatory Administration o SRA nga ibaligya sa Kadiwa Stores ang mga nakumpiskar nga smuggled nga kalamay. Sa ginpagawa nga statement sa buong adlaw, ginpahag ni SRA Administrator David Alba nga magarekomendar ini kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga karon nagapungko bilang Department of Agriculture Secretary nga tugutan nga ibaligya sa Kadiwa Stores ang 80,000 ka mga bags ng kalamay nga nakumpiskar sa Batangas Port. Nagabalor sang 240 milyones pesos ang nakumpiskar nga kalamay. Ginpahag sang SRA nga wala sang notice of arrival nga napresentar sa nagabot ang barko kag wala man sang import permit para sa kalamay. Nagpandam naman ang SRA chief sa mga traders nga nagapakighimbon sa mga smugglers nga silang pagalagson sang layi kag nagpakigangot naman sa tanan nga ahensya sang gobyerno nga maghatag sa nagakaigo nga impormasyon batok sa mga sugar smugglers. Handa ang Pilipinas in kaso nga ideklarar sa World Health Organization o WHO nga tapos na ang global health emergency tungod sa COVID-19. Base sa reports ng Reuters na tala na nga magasapol ang WHO Emergency Committee sa Enero 27. Agod nga talakayon kung ipabilin bilang global emergency ang COVID-19. 3 ka tuig halin sa gindeklarar ang pandemic. Ginpahayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga in kaso kakason ng public health emergency magapabilin nga magahalong kag maga-monitor ang pungsod batok sa coronavirus kag ipabilin ang pareho nga mga restrictions. Ginpasiguro man ni Vergere nga handa kag padayon ang pagpanghanda sa gobyerno nasyonal agud mas maproteksyonan ang publiko batok COVID-19 in kaso nga kakasuna ang public health emergency. Ginalunsyo sang Department of Health o DOH nga wala sang nagpositibo sa COVID-19 sa mga close contacts sa 8 ka mga unvaccinated Pinoys nga nagabot sa Pilipinas gikan sa pungsod China nagligad nga holiday season. Una ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga isa lamang ka close contact ang nagbatsyag sang simptomas apang sa resulta negatibo ini sa virus. Sa record sang DOH, ang 8 ka mga Pinoy travelers nagabot sa Pilipinas halin Desyembre 27 tuig 2022 tubtob Enero 2 tuig 2023 kaginpay dalom sa antigen test sa nagabot sa Ninoy Aquino International Airport kag nagpositibo sa COVID-19. Rason naging paidalo man sa isolation. Na-identify man sang DOH ang 89 ka mga close contact halin sa 4 ka mga nagkalilain nga biyahe sa diin. 46 ang dumuluong kag 43 naman ang mga Pinoy. Gintugyan sa Philippine National Police o PNP sa Department of Information and Communications Technology kon DICT kag National Telecommunications Commission o NTC ang pagpanas sa mga isabong websites. Sa public briefing, ginpahayag ni PNP spokesman Colonel Jean Fajardo nga may ginpasa ang hensya nga mga account sites sa DICT kag NTC nga moang may otoridad sa pagpanas sa nasambit nga mga websites. Suro kay Fajardo, nagpatigayon man sa police operations particular na sa Cebu batok sa isabong operations kag nakumpiskar pati na ang mga equipment nga ilagin usar. Ginpasiguro ni Fajardo nga magapadayon ng operasyon bilang parte sa intensified campaign batok sa proliferation sang isabong activities. Desyembre tuig 2022 ang ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ipadayon ang suspensyon sang isabong operasyon sa bilog nga pungsod kag ginpahayag nga obligasyon sang gobyerno nga proteksyonan ang kayong lawas sang publiko kag itib-ong ang safety sang pumuluyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pang balita nasyonal,
Ginaduso ng Senador Raffy Tulfo ang pag-amyenda sa Holiday Economics Law para sa mas malawig nga weekends. Gin-file ni Tulfo ang Senate Bill No. 1651 para amyendahan ang Republic Act 9492 sa tuyok nga mapasangkad pang turismo kag makahatag sang work-life balance sa mga nagatrabaho kag mga estudyante. Sa explanatory notes ang Senador ang Pilipinas ang may 18 tanan ka mga holidays sa kada tuig kag 4 diri ang ginakabig nga special non-working holidays kag iban sa mga holiday ang nagatupa sa weekend. Sa idalom sang sininga proposal, kung ang holiday ang magtupa sa weekend, ini ang pagadumdumon sa Lunes nga adlaw. Ginarekomendar man nga ang presidente ang mag-issue sang proklamasyon sa unang nga Lunes ng Disyembre angot sa mga petsa nga non-working sa masunod nga tuig. Ginanunsyo sa Philippine National Police o PNP nga malapit sa 23,000 ka kaso sa infractions kag misdemeanors nga ilang mga personnel ang na-resolbar halin Hulyo 2016 tubtob Enero 2023. Suno kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, wala ini ginabaliwala sa PNP ilabi na sang karon nga liderato kag tayuyon man ang internal cleansing halin pa sa nakaligad nga administrasyon. Ini ang sabating Fajardo sa mapamangkot angot sa 52 ka mga drug war cases nga ginaimbestigahan karon sa Department of Justice. Ginpasiguro man ni Fajardo nga may kooperasyon ang PNP sa DOJ pagi sa paghatag sa nagakaigo nga mga dokumento nga kinahanglanon sa investigasyon. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginapoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pila ka mga opisyal sa mga nagkalilain nga ahensya kag komisyon. Ginpili ni Marcos si Romulo Arugay bilang bagong nga chairman sa Commission on Filipino Overseas. Ginapoint man sa presidente si Mario Imperial Molina, acting member Board of Trustees sa Government Service Insurance System kon GSIS. Si Joan Masilang Padilla bilang administrator sang Intramuros Administration. Nagligad nga weekend, ginpili sang presidente si Ana Interior Secretary Eduardo Anyo bilang bago nga National Security Advisor. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Antes kita magtakop aksyonan, ginatamiyaw talang sang mayong gabi dira sa mga nagatutok, no? Good evening, Action Day, aksyonan. Monitor lang kami diri sa may barangay Maaw sa may siyudad sang Bago. Salamat gid sir, God bless. Halin kay Velrico Naya kag pa-deliver ang Cast Rider Group o kon Parjoy. Grabe nga. Oo, rin nag-comment action na pa-deliver ang Cast Rider Group, no? May hapon action day, no? Daw Parge ang ila sining acronym actionan. Good evening dira sa inyo and ride safe. Kay gaulan. Si Sir Doy Arthur kag kay Ma'am Maria May Ladyo, good evening. Melang nga pag-monitor. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Enero 17 tuig 2023. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag-Action Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!